Sa Good Vibes, nadumduman niyo pa bala o kung na-experience ang pagbakal sa sapatos sa downtown area kung sa diin ginahulog ang sapatos gikan sa kisamesang baligyaan? Aton inabalikan sa report ni Romeo Subaldo. 8420 black. Sa sining microphone, ginahambal sang sales lady ang code sang sapatos. Pilala ka segundos, may madagdag na nga box nga nagaunod sang sapatos nga imo ginapangita. Makahilidlaw ang ini nga eksena sa mga sapatosan sa downtown sang Bacolod. Madugay na ini nga sistema pero nagapadayon pa. Sunod sa tag-iya sang Unison Shoe Emporium nga si Chris Edward Kia, sa ibabaw ang stock room sa mga sapatosan. May tao nga naka-assign dito para magbaton sang orders. Sa second floor, Amo man sapatos, balikin segregate na lang siya sa duha ka floor Oo. para hindi na taiyawan pangita. oo, Example, butang ta sa third floor, tanan nga pang lalaki, oo, tanan nga pang bata. Sa second floor, mga babae na tatanan. oo. Amo na siya. Para example, ma-order ka pang lalaki, marikta na ta sa third floor, dito ta napaon. Kung sa third floor halin ang stock, may higot. Pero kung sa second floor, diretso na hulog. Sa piyak na side sa mga sapatosan, pang lalaki. Sa piyak naman, pang babae, kag sa tunga, pang bata. Sa sining nga mga sapatosan, makita ang mga classic Pinoy brands. Parehas na lamang sang Alex nga brand nga gikan sa Marikina. Ang halos tanan nga mga black shoes nga pang eskwela nga naka-display diri, Alex ang brand. Ang Lechik, isa ka Pinoy man nga brand sang slip-ons nga uso patub-tub subong. Sino bala ang wala makakilala sang Islander nga brand sang tsinelas, kung ang classic nga Spartan. Tanan ini makita mo diri. Sa sini nga panahon nga manugbukas ang klase, masako kung tani ang ini nga mga sapatosan. Masako ang lawagay sa microphone. Masako man ang dagdaganay sa mga sapatos gikan sa kisame pero subong. Bangod online ang tanan dala sa pandemic, wala masyado sang customer. Dako kuno ang epekto sa pandemic sa ilang nga negosyo, ilabi na sang nag-lockdown. Nagkala-expire ang iban nga sapatos. Hindi way daw ko, way kami ginaobra, ra ka lang sa balay. Oo. Damo man nagkala-expire nga sapatos, kiti Nag-expire yung iba? na-expire kiti wala na hanginan di or Sarado? storage, sarado. Ano ka nawig ganit ka mo Mga 2 months ba 3 months? Nasarado lang yun. Sarado. Sa subong nga panahon nga uso ang pag-order online, ilaman inigin updan. Mayara man sila sang Facebook page kung saan pwede maka-order. May mga taga Manila pagani kuno nga naga-order sa ila, kami mga classic nga sapatos nga diri lang makita pareho sang Robertsons. Ay gusto kabi, example mambay kalit-check. Amo ni color, amo ni size. Amo man agin padala, may ligad, may ginpadala man kami sa Manila. Gipagi lang naman sa LBC. Sila ito nag-order diri? Sila nag-order di. Okay. Ang Robertson, kay Yawan sa unang itas, Manila. Wala na to. Wala na to. Nakita yung man si Isa ko kamigo, nag-post man siya nga nagbakal di. So dito, nag-message man siya sa amon. Sa tuanay, pamilya ang dululungan nga nagasulod diri para magbakal sang sapatos. Kag sang una, may pamaagi sa pagtakos ang sapatos, bisan hindi mo paupod ang masuksok. So una, kung magtugon ka sapatos sa kay mama mo, kung sa kay papa mo sa downtown, ngayon ka pili makaupod, may solusyon dira. O kung magtugon ka man sapatos sa paryente mo nga ra sa abroad, ang solusyon, papel kag ballpen. I-trace ang imong nga tiil kag ini na ang dalon sa baligyaan sang sapatos. Sa piyak sa mga pagbago, padayon kuno nga nag-survive ang ilang negosyo sa sulod na sang halos 5 ka dekada. May mga loyalista sila nga diri gid mismo nagabalik-balik sa ila. Bisan ano kuno ang matabo nga mga pagbago, magapabili ng ini nga classic nga pamaagi sa pagdala sang stocks gikan sa ibabaw pagkadto sa idalom. Kayang ini nga pamaagi ang ila pangagidmana gikan sa ilang nga kaluluhan.